Ikatatlong nga personnel sang BJMP6 nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Bago ang kaso, wala sang close contact sa duwa nga una nga nagpositibo. Si John Sala nakatutok. Si Western Visayas patient number 106 nga isa ka 25 anyos nga babae nga taga-Lapos, Iloilo City ang ikatlong nga BJMP personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Pero apisar nga taga BJMP, na-establisan nga hindi close contacts ang una nga duwa ka kaso nga nagpositibo nga sa Western Visayas patient number 59 kag 100. Gani pa dawin pa ginahibalo sang ahensya kung sa diin kag paano natapikan sa balatian si Western Visayas patient number 106. Given the fact that the virus is highly transmissible, then the fact also that this virus also developed on a certain period of time, plus the fact that we count also the immune system of a certain individual. So I think these are the possibility na pwede natin i-consider. Madumduman nga gin-lockdown ang regional office kag mga district jail sa rehiyon. Ginpang-isolate ng mga personnel sadto nga posible close contacts ang una nga duwa nga nagpositibo. Sa karon palaligban sa ila sa diin nakuha ang virus sa ikatlo nga nagpositibo nga sa karon yara na sa isa ka quarantine facility. She is symptomatic, very strong and very healthy. She is now placed on a special isolation facility provided to us by the Iloilo City government. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.